Alas 5 na! One Western Visayas na! Alas 5 na! One Western Visayas na! Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas! Maayong hapon mga puso, ining One Western Visayas. Sagsaran sa kamaturang, kagulas ang ginadampigan. Ako si Edel Prietos, live sa Burgos Public Cemetery, diri sa Bacolod City. Magadulong sa inyo sang komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Mga puso, mga nagbisita sa ilang mga nagtaliwan nga himata sa mga patsyo sa syudad sang Ilo-Ilo dagsa sa mga piyas sa minatay. Apang pila ka mga patsyo baw lubog sa gihapon sa tubig baha. Seguridad kag health and safety protocols hugot nga ginapatuman. Ini gitutukan ni John Sala. Malayo sa sitwasyon sa nagligat ni duwa ka tuig ang mga patsyo dili sa syudad sang Iloilo subong sa piyesta minatay ang puno sang buhi. Hindi bangod nagkalabuhi ang mga patay kundi bangod sa mga nagbisita sa ilang mga nagtaliwan nga himata. Isa sa pinakabasakong patsyo dili sa syudad sang Iloilo tagsa ka piyesta minatay ang Tanza Public Cemetery. Pagsulod mo pa lang hugot na ginatsekyar ang mga gamit kung may mga dalang kontrabando ang mga nagasulod sa patsyo, lakip na ang mga patalom, iban pa nga mga bladed weapons, flammable materials, makahulubong elemnon kag droga. Isa man sa kinahanglan ipresentar ang vaccination card. Kung wala pa nakapabakuna, hindi pwede makasulod. Apang maluwas sa stricto nga protocols, ang nagsugata sa mga nagkanto dili, lutak kagbaha. Sa siningabahin gani isang patsyo, malatay-latay kapasakahoy kagbato kaginbutang sa dalan agud hindi makatusmaw sa mahigko nga tubig baha. And then natin, we have talked sa mga ginaang ano eh, ang kasada sa isang patsyo ever since ang tansa. May pilaman ka mga nagkanto sa patsyo nga naghingagaw papinta kag panglimpyo bangod subong lang adlaw kuno nagmayo-mayo ang tiyempo. Si Nanay Estrella naabtan pa sa news team nga nagapinta sa pansyon sa iya lolo kag lola. Apisar nga mabudlay na ini para sa iya bangod sa 65 anyos na ini kag medyo maburo na kuno iya pananawan. Wala man kuno ini sang may mahimo kundi magmato-mato. Di ako na lang nagmatumato kay kabalo man ta ang kagamay nga ubra ipasa ta pa sa ibanti. May lang may inugbayad kita. Dili naman sa Haro Public Cemetery kay inas ang agalini bunang nagpadulong. Sulo sa Haro Pulis hugot ni nang ginapatuman ang seguridad sa area ilabi na nga ginalauman nga mas madamo pang mapadulong sa mga patsyo. Mga auxiliary kita nga diri nga kusa din sa pag patuman sa kalinong gatawhay, no? So far sa assessment natin sa buong aga, medyo nagdamo-damo naman kay bago na natapos ang ulan. Almost mga kalabot na siguro kita mga 1,000, no? Sa Iloilo City Public Cemetery sa Quintin Salas Haro, pilaman kabahin sang patsyo ang ginbaha bangod sa pilakaadlaw nga pagulan-ulan tuga sang bagyo paeng. Sunod naman sa simbahang Katoliko apisar nga nagapang-alang-alang sila sa ginapatuman nga vaccination protocol sa pagsulod sa mga patsyo, kinahanglan sa gihapon nga sundon ang mando sang mga local government unit. Kutanaw naton so tani hindi kabudlay eh, i-identify ko sino ang vaccinated na kung hindi. Given pagid ang mga sementeryo, katulad sa public cemeteries, sa Catholic cemeteries, wala magid sa main entrance, bisan diin malamag alalagi ang mga tao, kaya imposible nga mapatigayon, but we entrust it sa mga law enforcer na lang niya eh, kung saan sa mga polis, kung paano nila patigayon nun ini. Sa dato sa Police Regional Office 6, alas 2 subong hapon, naglabot na sa malapit 70,000 ang mga nagpadulong sa mga patsyo sa bugos nga rehiyon. Kag makabigman nga generally peaceful, tub-tub sa karon ang piyesta minatay. Samtang ginabanta masobra 15 ka mga pansyon sa Banga Municipal Cemetery sa Banga Aklan ang nagkalarusdak. Suno sa Banga Pulis, posible nga bangod sa kadamoon sa mga nagasampaw-sampaw nga pansyon, wala sininadala ang bugat kag narusdak. Ginatanaw man nga bangod sa pag-inulan, humalin sa nagligad pa kasimana, naghumo kag nag-usmod ang duta sa patsyo. Padayon nyo ginahibalo sa otoridad ang gintunaan sang insidente. Temporaryo naman nga ginkordon kag gintabunan sang trapal ang lugar. Upod kay Hans Dischetto. John Sala, One Western Visayas. Oh, early bird mga pusa pinakamaresidente aga pa nga nagpadulong sa mga patsyo diri sa Bacol City agod. Makalikaw sa pagginuto. BFP mga pusa hugot nga ginapahanumdom nga sikyaron ang linya sang kuryente antes maghalin sa balay agod hindi mabiktima sang sunog. Diyaring balita nga itong gintutukan.
Sirado pang gates ng Burgos Public Cemetery kay ina sang kagahon apang naka-standby na ang ining pamilya gikan Barangay Banago. Alas 5:30 sang nagsulod sila sa patio kag ginpangita ang pantheon sang ila nagtaliwan nga manghod. Sila ang pinakauna nga nagbisita diri sa patio subong adlaw. Apang naabtan nilang pantheon nga natampukan na sang duta kag kangay ginhibo basurahan. Gani gilayo nila ini gilimpyuhan. Nakibot kay gukay nga ah. Wala na kita, puro duta na. Tapukan siya. Oh, tiyan ang feeling mo? Di, medyo subo, pero okay lang kayo, that's life. Amo ginaya. Ang ining Iloy, wala pala sa isang aga sang umpisa nga ginpangita ang pansyon. Sang Iloy, apang nasapuan na lang sining o wasak na. Ang paubra na namon mo. Nang 500 na paubra namon. Tapos ang muna o, tanaw sa kabataan, wala taklob. Ang mga rakitero sa Burgos, kagahon pa nagatanyag sing na serbisyo. Ang iban, gabaton kun pila lang ang ginadaho. Oh, nakita ko ang kapiga doon sa Nobala. Ang sitwasyon ng tao, bilo natin. Apang iban, may ara ka ugalingon nga taripa. Tagpila imo sukot? 200, sir. Tapos? Tinga tag 200, giday mo, ya sukot ihaw. Iyon mo na ang atag nila, sir. Kung magmayayo, ya? Payoon, sir eh. Bawd wala na limpyuhan, mayon nga reklamong higko, labok pati subay sa patio. Mga pungso sa liwat nga pagbukas sa mga patio diri sa Bacolod City, ayo sang health authorities nga kabay pa ipaiway na lang ang pagbitbit sa mga kabataan. Kaangay diri sa may Burgos Public Cemetery, hindi malikawan nga posible matapikan sang makamamatay nga dengue bangod tuman kasiot sang lugar. Madamo man nga patalom ang nakumpiska sa kaprisan. Hugot nga ginadumilian ang magdala sang deadly weapon, firearms, makahulubog nga ilim noon, mga loud sound. Bangon ba danlog sa patio, isa ka 63 anyos sa lalaking na aksidente sa Burgos kahapon. Ginapahayag na nagtinguha ini nga magsindi sang kandila sa mga nagatangkas nga pansyon sa aksidente nga na danlog kag nahulog. Padayon ini nga nagpaayo sa ospital. Sa disperas ang pista minatay, nasunog ang isa kabalay sa Purukpabo, Barangay Panukoy. Nagdangat sa 150 mil pesos ang ginbilin nga danyos. Padayon investigasyon sang BFP Bacolod sa gitunaan sang sunog. Pahanumdob sang BFP antes maghalin sa balay, sikiron ang electrical connection sa gunma. Paiway ang disgrasya. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Antique Province ginrekomendar nga ipaidalom na sa state of calamity bangod sa epekto sang bagyo. Samtang supply sang nagapanguna kinanglanon sa Antique magalawig na lang sang duha ka semana. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Labing na apektuhan ni Bagyo Paeng sa Western Visayas ang probinsya sang Antique sa diin madamo ang naguba nga mga balay, negosyo kag pangabuhian. Magluwas sa halit sa agrikultura kag infrastruktura, madamo man nga kabuhi ang nautas bangod sang baha dala sa mabaskog nga ulan. Sa 590 ka barangay sang probinsya, 424 ang apektado. Bangod sini ginrekomendar na sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipaidalom ang probinsya sa state of calamity. Natala na nga mag-convene ang PDRRMC Buas, agud matigayon nga maaprubahan ang deklarasyon. May meeting ang council for recommendation sa SP based on the mga damage and losses no nga na-incur during the onslaught sa Typhoon Paeng. Probably ma'am kay may duha na ka munisipyo ang bibiyaw ng patnungon na nag-declare na ang ilang municipal LGU nga under the state of calamity. So, may masunod pa nga mga LGU. Problema ma-meet na mo ng criteria. Nag-umpisa na sa pagpatigayon sang relief operation ang probinsya sa mga apektado ilabi na sa Northern Antique. Nangin panghangkat naman ang pagdala sang relief goods bangod hindi maagyan ang Paliwan Bridge. We would like to take a small boat passing through under the bridge. But it's still very dangerous kasi malakas pa ang tubig eh. So we are now looking for big boats nga o whatever we can secure nga madara ang needed assistance to the north. Adyang, I have instructed RPDRMO na mag-deliver ng almost 200 sacks of rice, of relief goods, and mga plywood,
building materials kasi duro na lang ng mga balay, especially sa islands. Ginakabalakan man subong sang probinsya bangod hindi sa gihapon malabayan ang taytay sa Uyungan Miag-aw. What is vital is what we cannot is that we cannot transport oxygen for a hospital, oxygen tanks for a hospital, and we cannot transport gasoline for our needs here at transportation. So I've advised the business community to not to entertain tank na magpagasolina sa mga auto, kung pwede i-ration, ration lang ang gasolina. At this time, we are clear of the road from Ilo-Ilo. Sa subong, ginapadasig naman sang DPWH First Engineering Office ang pagtukod sang Bailey Bridge sa Uyungan, agod may temporaryong aagyan ang mga salakyan. Actually, subong, ginatipo naman ang mga Bailey panel kay mga 75 meters nimo. Tiyang Bailey panel is 3 meters na ang length ng Bailey panel, pero ginaano namon nga siguro i-double panel ang kada isa ka side para nga mas pag-onsa. Upod kilo Malporkia, Zen Kilantang, One Western Visayas. May natalana naman nga bantayan ang viewers sa high rating GMA Historical Portal Fantasy Series nga Maria Clara at Ibarra. Ini ang pagsulod sa istorya ni Kapuso actor Rocco Nasino nga magadala sang papel ni Elias. Si Elias ang misteryosong abya ni Ibarra nga ginadala naman ni Dennis Trillo. Si Rocco ang nangin masako sang damlaglang bangod magluwas sa commitment sini sa showbiz, nangin amay man ini matapos magbatang iyatiyaon nga si Melissa. Samtang, yari naman ang mga dapat bantayan sa Maria Clara at Ibarra. Bisitahan ni Clay si Sisa sa presuhan. Si Maria Clara magakabalaka man sa sitwasyon sang Iloy nanday Basilio kag Crispin. Magapalabot naman ini sang pagpakigunong sa mag-Iloy kag kay Clay. Kung nga, bantayan sa Maria Clara at Ibarra alas 8 sa gabi sa GMA, kag alas 9:40 naman sa GTV. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Oh, Kapuso, good news. Ginpatuman sa mga adlawang oil price rollback. Salamat. Hindi na ukon ini na ang ikaduha nga semana ginpatuman ang pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo apang ay magamay lang ini mga Kapuso, 60 centimos ang buhin sa kada litro sang diesel, 25 centimos sa kada litro sang gasolina kag kerosene. Nagalaom naman ang mga motorista nga magasigi-sigi na ang pagnubo sang presyo sang gato. Manami nga tsempo na batsyaga na sa isla sang Boracay. Mga bakasyonista, mansigplano na sa mga aktibidad sa isla. Ining itutukan ni Daryl Marie Sarmiento live na gikan sa Boracay Island. Daryl? Kade ko ng iban sa adlaw sang pista Minatay Patio ang ginapadulungan. Ang iba naman, bakasyon ang tuyo. Kaangay na lang diri sa isla sang Boracay. Subong adlaw, balik normal na ang mga aktibidad sa isla. Ang ana hindi mahimo sang mga turista sang tinalikdan ng mga inadlaw. Subong last minute, ginhingagaw gid nga matilawan ang bakasyon grande, the Boracay Way. Sang tinalikdan pang Biyernes, nakatabok sa isla sang Boracay ang turista nga si Beth. Sinusaiya ni Tagayan Gidman ang long weekend. Ang problema lang, ang tiyempo wala man nag-ugyon. Pero sa buong adlaw makabig all systems up, kag malipayo na ini nga makalagaw-lagaw sa Boracay. So, ngayon lang kami nakapag-beach kasi parang ngayon lang din safe na makapag-beach yung mga bata. Kasi almost ilang araw parang suspended lang kami sa room. Ngayon talaga na-enjoy kasi sun's out and medyo tahimik ang beach. Ang ini naman nga bakasyonista bisan pa kuno na purnada ang bakasyon grande, nagapasalamat na lang nga nanginhilway ini sang tion nga naglaslas si Bagyo Paeng. We enjoy the moment, no, and at saka kahit papaano pinagpala kami
dahil safe kami. Sa ngayon ay binahiyaan tayo ng Panginoon ng magandang araw and we're taking this opportunity to have our nice tan. May aramang gani nga nabugayan gid kuno sang maayong tiempo, bugod man daw early birthday gift ang pagbutlak sang adlaw. Kag subong man nga adlaw ginkuha na ang red flag sa baybayon sa isla. Tsaka iba talaga yung powder dito sa Boracay, no? First time ko dito eh. Kaupod man sini ang Ilo-Ilo nga daw kaangay nga na love at first sight sa pagtapak pa lang sa mapino nga balas ang isla. Lahat na napuntahan naming beach resort, I think this is the most beautiful. Worth the wait naman para sa sininga turista ang pag-experience ng beach, the Boracay style. Parang childhood dream come true ko po kasi talaga makapunta ng Boracay. Sa bahay naman sang Tambisaan, Port Teresa, Barangay Manok-Manok, Malayaklan, all smiles gid ang mga turista nga last minute naghingagaw sa long holiday. Si Alex nga pila na kuno katuig ang nagligad nga nakatapak diri sa Boracay, nagdayaw na dayon sa mga nangin pagbag-o padulong kag diri mismo sa isla. 2 years na walang bakasyon, so and it's also like what? 10 or 12 years that I was last here in Boracay, so I want to see the development. Si Mirison naman, lucky in red dress. Kag pa-birthday niya kuno si iya kaugalingon, kag sa iya sininga pamilya ang pagtabok subong. For my birthday today. Birthday? Yeah. Happy birthday. Thank you. Line up the activities kasi maganda na yung secret. Of course, island hopping, tapos yung mga activities nila dito na exciting. Ang mga papuli naman nga bihero, bao na enjoy gid kuno ang isla. Kun sila pa ang pumangkuton, bagyo ka lang paeng, bakasyonista kami ya. Masadya man bisa naginulan, pero okay gid. Santig sa staff sang Malay Tourism Office, hindi man tanto kadamo ang nagaalabutan subong adlaw. Araw pa kasi ng patay ngayon, so yung iba sigurong mga bisita, hindi na makarating ng isla kasi siyempre pupunta na ng mga cemetery. Subong adlaw, pwede na magparasailing, kayaking, kag-swimming ang mga turista sa beach. Kate, kagina pagbisita natin sa Pantalan nga yari din na hamtang sa isa sang Boracay. Hindi pagkita muna kadamo ang mga turista nga nag-abot. Sa estimate sa Malay Tourism Office, ang projected 5,000 tourist arrival kuntani subong adlaw, apang dira lang nag-average sa 2,000 to 3,000. Bangod man, nga ang iban, agin paiway na lang anay ang pagbakasyon. Maskin pili nga magbisita sa ilas na yung mga minatay sa patio, bangod subong pista minatay. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento. Mga puso, pagbisita naman sa Talisay City Public Cemetery sa Negros Occidental, naging matawhay mga kakanin kag iban pang pagkaon subong apisa minatay dagsa sa merkado. Oh, may suman pa da. Yaring balita gintutukan ni Aileen Pedreso. Humalin pa kahapon, madamo na ang nagpadulong sa pampubliko nga patio sa Barangay 10 Talisay City. Alas 6 pa lang kainasang aga sang ginbuksan ang patio. Apisar madamo ang tawo sunod sa kapulisan, matawhay ang sitwasyon sa lugar. Samon nga pag-evaluate, pampas year nga kwan, ang damo, tanga kwan, 3 o'clock up to 5 siguro. Amo na siya ang damo, kaya medyo lubog na ang atong chimpo. Samtang diri sa Talisay City Public Market, madamo man ang naghingagaw nga magbakal sa mga naandan nga pagkaunti-un sang pista minatay. Kaangay sang baybay o kunkut sinta nga ready na sa mga wala sang tiempo nga magluto. Bakal na lang po ako kay tapoy magluto. Best seller naman sa ininga pwesto ang Valenciana. Pasalamatan sa mga manugbaligya ang apisar, nagmahal ang presyo sang pilit kag kalamay. Nakabawi-bawi ang mga ini sa ilaluto, ikumpara sa tinalikdan nga tuig. So far, the okay-okay as compared last year nga damo, gi kami bilin, nag-break even kami last year, so bongda ka okay-okay. Remedyo sa mga ini, smaller size man ang ilaluto karon pero same quality sa gihapon. Apang may pila sa gihapon nga ginpili nga magluto. Pamatuod ang mga nagapaghaling diri sa merkado. Okay man, damo-damo man. Pilas mo ang kilo? 30 ang kilo. Para mo naligay na tuwig? Sa mga naligay na tuwig, doon di magitama. Kaya ito siyempre, pigado.
Subong-subong, dumidyo-damo-damo naman. Samtang malaka ang mga pasahero sa Bacolod South Terminal kainosang aga, ginalauman subong ukon buwa sa aga ang pagdamo sang pasahero sa pagbalik eskwela kag opisina. Schedule nila subong adlaw, 8 ka trip. Sa nagliligado, 3 na ka trip. Upo Geruel Bangoy, Aileen Pedreso, WONG, Western Visayas. Pila ka mga nagbisita sa patio sa Pavia, Iloilo, nabudlayan bangod sang tubig baha. Samtang mga wala sang dala nga vaccination card, wala gin pasulod sa patio sa Leganes. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Amat-amat na ang pagdamo sa mga nagabisita sa Oton Public Cemetery kainasang aga. Si Manang Anali, nga halin sa Gimaras, nagbisita sa iya ginikanan nga nagtaliwan, agud magpapinta kag magsindis ang kandila. Kung may ano, ginakantuan man naman sila, ginabisitahan, parang dumakwa man, imidlaw-idlaw sa ila eh. Teka, siyempre, gagmay pa kami, mamatay sila mo. Nagsubside naman ang tubig baha sa lugar, gani matawhay na ang mga tao sa pagwasulod. Nakabantay man ang kapulisan sa patio, agud magsaway sa mga residente nga ipaiway ang pagdala sa mga ginadumilian nga bagay. Amo pa lang ning video gamay pa lang gid ang mga nagakadto diri, no. But expected nato may karon sa kahapon, madamo-damo siya, no. Kay by 6 p.m. no, sa practice diri sang Catholic, kina-close na nila ni 6 p.m. ano. Ang iba nga residente sa Pavia, Iloilo, nabudlayan man bangod nagsulod ang tubig baha sa patio. Ti, hindi ka magdasig, maura no? Mapatinda, tapa man, si senior pwede magsakay. Ti, ang iba ko tana, hindi senior para magsakay, rani, raksakay. Okay, di nasa ang tubig na eh. Ah, why man taga, why man to nga batis. Diri sa patio sang Leganes, isa-isa nga gina-inspeksyon ang vaccination card. Tanan nga wala sang may mapresenta nga vax card, wala ginapasulod. Ang iban nga bakunado, apang wala sang may mapakita nga dokumento, nagdesisyon nga magpauli. Wai gid kuya kabalo. Wala kabalo nga? Nga kinanglan ang vaccine card. Di wala kami vaccination card. Masobra 20 naman ka mga individual ang wala makasulod sa patio bangod sang no vaccination card, no entry policy. Pwede sila makasulod sa sementeryo as long as may upod sila nga ila ginikanan o kung legal guardian. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, WON, Western Visayas. Ato na, nakalaanod na o. Numero sa mga napatay bangod sa Bagyo Paeng sa Western Visayas naglabot na sa 28. Napulo nagapabilin pa nga missing. Halit nga ginbilin sang bagyo sa agrikultura naglabot na sa masobra 360 million pesos. Apektado nga mga individual yara na sa masobra 1 million. Inigitutukan ni John Sala. Padayon nyo nagasaka ang numero sa mga napatay bangod sa Bagyo Paeng sa Western Visayas. Sa datos ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6, yara na sa 28 ang kumpirmado nga napatay sa riyon sa paglaslas ang bagyo. Pulo naman ang nagapabilin pang missing. Suno sa RDRRMC 6, makaalarma ang tuman kadako ang numero sa mga napatay sa riyon apisar nga hindi man makabig nga tuman kabaskog bagyo si Paeng. For a typhoon nga hindi man gani amuna kabaskog, no, we are only pinakataas naton is signal number 2, pero tama ka alarming ang flash flood diri sa aton sa may Western Visayas, particularly sa Panay. Ang Panay River naton, we need to embrace na gid ang climate change kay hindi gid naton mapaktan kung ano ang posible nga mga epekto sang disasters diri sa aton. 1,130,657 ka mga individual ang nahalitan sa bagyo o kon 298,708 ka mga pamilya. Nagsaka man sa 362.9 million pesos ang halit sa agrikultura sa rehiyon o kon 14 metric tons ang mga agriculture products ang nagkalaguba. Isa sa mga nahalitan sa bagyong mangunguba nga si Nanay Lilia. Naabtan sa news team na ginapangkay usin ang mga naghapay ng mga kawayan na ginakabudan sa iyatanom ng mga balatong. Nagkalatumba man ang mga katumbal sininga pananom. Umularan ay guba ang mga tanom namo nagraong naglalayong. Sobrang ulan. Samtang sarang naman nga malabayan na subong ang dalan sa Hamtik-Antike apang para lang sa mga light vehicles. Subong sa Hamtik maagyan na siya pero light vehicles lang. Hindi anay pwede ang mga trucks natun
kaya damo pa kita sang mga guba tapos basi madugangan bala ang guba sang aton nga karsada. So far ang duwa galing naton ka bridge hindi gid maagyan ang dira sa Maymiagaw. Pero sige man ang ila pag construct sang Bailey Bridge didto parang temporarily may agyan ng aton nga mga vehicles. Bangod sa tuman kada kung halit sa rehiyon, magapatigayon sa pagtuon ng RDR or MC6 sa mga suba sa rehiyon, agod malikawan ang kasubong nga halit sa mga masunod pang mga bagyo. That's why ang aton nga chairperson yung recommend niya nga may immediate study gid sa aton nga mga rivers and tributaries kung ano dayon ang pwede naton maubra dira sa aton nga mga suba nga na para nga just in case may mga adalagko na naman kitang disaster sa sunod. Upod kay Hans Dischetto, John Sala, One Western Visayas. O sa mga kusog, dunganda, sa mga kapuso naton nga maisog, kag nagapaisog-isog, abi horror room sa Bacol City sa din, makitan ang mga nagkailangan nga tamawo kag iban pang mga supernatural beings. Kapuso, masurvive mo ay han. Yari nga aton din tutuka. Iloy nga nagapangita sa iya bata. Paltera nga daw ka nga ginasudlan sa malaing espiritu kag mga elemento ka nga isang tamawo nga hindi magduha-duha nga dalon ka sa laing nga dimensyon. Sila ang mangibot kag magapatindog sa imo balahibo tiyo ni ikaw magsunod diri sa horror room sa shopping area sa Bacol City subong Halloween season. Ang mga karakter nga makita diri ana base sa mga naandaan nga pagpabata sa mga paltera sa kabukiran na sentro man ang tema sa pagpaisog-isog dungan ukon ang kabakod sa isa ka persona agud hindi matandog ukon mahalitan sa mga malain ginhawa. Ang ma-enjoy gid kamo di magsulod nang because nang gin gihatag kami effort tanan di nga team mga aswang ko di mga tamawo ko ang mga ang bambambarang ko sa likod. This is a collaborative work nga tanan ma-enjoy sang tanan. Ang ini nga mabisita, wala untat ang singgitan sa ila horror room experience. Ang mga karakter abi sa kwarto, todo emote kag wala nagabuya sa ila karakter. To go and come here to Kusugdungan because it is very exciting and it will definitely pump up your blood. Apang kun may nakulbaan, nahamot naman ang ini nga pamatan-on. Si James Strong, ginmamatudaan ang kahulugan sa apelyedo. Butang, kasabay lumagsingitan sa mga aswang, inipakuno ang iya, ginkalingawan. Why? Nagduta aswang? Oh, ano mambal pa sa mga aswang sa salon? Kagwapas ang sa uli, ano? Subong Halloween, hindi na madula ang ini nga mga makahaladlok na karakter kay istorya. Apang sa tunga sini, kabay, ininaton malintan ang matuntuon niya kaos sa sangpisa minatay. Ang pagdumdum sa mga nagtariwan, kag ang pagpangamuyo, nga sila ang aray na sa mas maayong kahimtangan. Upod kini ng Gisilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Mga kapuso, para sa aton nga lakat sang panahon, isa na lang ka low pressure area kun LPA si Bagyo Queenie. Ulihi ini na siplatan 420 kilometers east-southeast sang hinatuan Surigao del Sur. Samtang si Bagyo Paeng sa guwa sang Philippine Area of Responsibility o kun PAR ang ulihi nga nasiplatan 585 kilometers nakatungdan nga bahin sang Kalayan, Cagayan. Ang Western Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, laptalapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat, tugas ang localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan ang hangin kag balod sa rehiyon. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga lapida nga nahamtang sa Haro Cathedral ako aton tukibo ng kontribusyon sini sa maragtas ng syudad sang Ilo-Ilo kag sa Kristohanon nga katilingban. Ining itutukan ni Darren Marie Sarmiento.
Tagsa ka magsimba diri sa Haro Metropolitan Cathedral nga kilala bilang National Shrine in Nuestra Señora de la Candelaria, ginakadtuan hindi lang sa mga deboto kundi sa mga turista. Apang, sa imo pagsulod sa sining sagrado nga edipisyo, ikaw wala nakapamangkot sa imo kaugalingon o kunag-usisa sang mga napagkit nga ngalan sa mga lapida. Sama sa may ginalabayan lang ang mga kaangay sininga lapida diri sa sulod sang Haro Cathedral, apang tinutuyo man sang Haro Archdiocese nga mahatagan sang igtalupangod ang maragtas sa likod sang ini nga mga minatay. Lipod sa ihibalo sa mga ulihing tubo diri sa sulod sang katedral, ginlubong ang mga prominente nga tawo. Pila sa ila ginlubong pila na kasiglo ang nagligad. Sa 44 ka mga lapida, kapin 75 ka mga prominente kag 67 ka lay ministers nga nagkalamatay ang napahamtang sa sulod sang cathedral. Adiri naman sa area sang congregation sa mga haligi, makita naton dira ang mga lapida, no? Mga kilala ka mga prominente nga mga tawo sa Haro, no, kag siguro mga kabig naton mga may dalagko nga manabulig sa simbahan. Walo ka mga nagtaliwan ang anay arsobispo kag obispo nga na destino sa Haro ang ginlubong man sa sulod sang katedral. Ang sa krusada kundi nga pa kumakita naton ang design sa katedral nagapa-form ka cross. So sa left kag sa right sina tanan sila diyan ang paglubong mga Archbishop of Haro. Pinakatigulang nga nalubong diri si Faustina Katahay nga napatay sa edad nga 90 sa tung tuig 1917. Ang pinakabata naman amo si Josefina Guadarrama napatay sa edad nga 6 ka tuig sa tung 1912. Samtang si Don Manuel Arguelles ang una nga ginlubong sa simbahan sa tung Marso 26 tuig 1877 sa edad nga 63. Sininga Hulyo 19, ulihing nga ginlubong diri sa Haro si Archbishop Emeritus Angel Lagdameo. Ginakabig nga ang paglubong sang mga minatay sa sulod sang simbahan ang isa ka pagkilala sang ilalangin kontribusyon para sa Kristiyanong katilingban. Sa pagdumdum sa mga nagtaliwan sining piyesta minatay, isa ka mahimo naton ang pagpangamuyo para sa kaluwasan kag kalinungan sang ilang mga kalag. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mga puso ba Call City Police, natumod na ang ginatudo leader sang organized crime group gikan sa tundong na dakpandiri sa Bacolod City sang Masquerade Festival. Apang suspect leader ginapahayag nga madasig nga nagpalagyo matapos nadakpan ang mga kaupdanan sini. Yari, balita nga itong gintutukan. Natumod na sa Bacolod City Police ang ginapahayag leader sang siyam ka mga persona nga nadakpan sang damlaglang sa syudad sang Bacolod bago sa pagpangawa at kagpaggamit sang credit cards sang ilang mga biktima. Apang sunod sa Happy sa Police Station 1, matapos sa dakpan ang kaupdanan city, nagpalagyo ang ginatudo leader balik sa Manila. Ang high-end cellphone nga ginmating sang grupo na locate na sa isa ka sikat nga balalgyan sa San Juan City. Bali siya, according sa ila, siya ni ang gatransact sang plane ticket nila sa balay nga ila istaran, tapos sila man ang siya man ang gaguide diri sa Bacolod kundiin ang area nga ila igoon kag sino ang mga possible target nila. Kay ginlantaw namon mga malls gini. Maluwas sa mga credit card, may kopya naman ang BCPO sang CCTV sa isa ka mall kung saan nakita kung paano ginbanggaan sa mga suspect ang isa ka biktima kay ginkawat ang mga pagkabutang sini. Padayon, yan nakahunong ang siyam sa Police Station 1. Balay galalain man buot nila eh. Lumoral man sila kay according sila ginpabayaan sila. Kag sa subong gani, wala magina sila. Kami man ang gapakaon ana sa ila. Liabilities man gyapon na muna. So kami ang gasupport ani sa ila. Kay ginpabayaan kag wala na sila parinte diri sa Bacolod. Kag na diparahan man namun. Nga wala, why gid sila gadalaw sila maski isa. Opo Kirill Gasilio, Adrian Priatos, One Western Visayas. Sa piyak sang dako nga panghangkat nga kinahanglan lang puwasan sang San Sebastian Stags para makasulod sa Final Four, nagahimo naman subong sa ngalan ng rookie sang team nga si Rinwil Yambing. Sa pinakaulihigan nga hampang sang Stags sang Biyernes, kung sa din silang nagpangibabaw batok sa JRU Heavy Bombers, si Yambing ang ginkilala nga best player of the game bangod sa iya 17 points, 4 rebounds kag 2 steals. Ang hampang ni Yambing ang ginapaanggid man sa NCAC si 97 rookie MVP nga si Renz Abando.
Samtang sa pinakaulihi nga team standing sa NCAAC si 98 Men's Basketball Tournament, padayon ang pagpangunas ang Benilde Blazers, ini ang ginaupdan sa top 4 sang Letran Knights, San Beda Red Lions kag LPU Pirates. Bantayan naman buwas alas 12 sa udto ang engkwentro sa tunga sang San Beda Red Lions kag Arellano Chiefs sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City. Ini ang pagasundan sang sambuwas sang Mapua Cardinals kag JRU Heavy Bombers. Ang hinampang sa NCAAC sa 98 Men's Basketball Tournament, ang live man nga malantaw sa GTV kag sa streaming sa GMA Sports PH kag NCAA Philippines official Facebook page. Ginbida ni Kapuso actress Bea Alonzo ang pagbisita sini sa Lourdes, France ang damlaglang. Sa Instagram post sang aktres, upod sinyang iya Iloy nga si Mary Ann Ranolio. Ini ang ginkalipay gid ni Bea bangod first time kuno nga nakakadto siya sa Lourdes para ipangamuyo ang pag-ayo sang iya Iloy. Samtang yari naman ang mga dapat bantayan sa naga-exciting na gid nga istorya sang Startup PH. Maga rematch sa presentasyon ng TST kag Ina Tech, apang kabigo na ini Ina nga siya ang nagdaog. Maga sabtanay naman sila sang utod nga si Danny. Samtang sanday Tristan kag Dave may konfrontasyon naman. Kung ano mangin resulta sini tutukan sa Startup PH alas 8:50 sa gabi sa GMA kag alas 11:30 naman sa gabi sa GTV. Oh, Halloween sa bong, pero ma-Merry Christmas na ta. Mga puso, 54 days na lang, Pasko na! Mahimo niyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga puso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga puso abroad, madamo gyud nga salamat sa inyo padayon nga pagtutok. Mga kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, naghahatag importansya sa mga balita lokal. Sa ngalan sang bugos sa puwersa sang One Western Visayas News Team, ako si Eden Prietos, buong puso para sa Pilipinas.